Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:40. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Martes, pitsa 21 na bulan sang Enero tuig 2020. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Pila sang aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, si Mato kag Anyo bisitahan ang pumuluyo sang 5th Distrito, Negros Occidental, subong nga adlaw. Executive Assistant Montoyo nangabay sa mga kapitan nga formal magpadala sang sulat kon magbiya na sa Business One-Stop Shop. Baliros, gininganyong kapulisan nga maghatag sang 50% sang ila rice allowance subong nga Enero para idonar sa mga biktima sa paglupok sang Bulkan Taal. Kapitan Mijares, nagalibog ang ulo matapos nakasintro ang kampanya sang kapulisan sa pagtapna sang illegal nga droga sa Barangay Banago. Balita Nasyonal. Isyu naton karon nga aga. Ginmanduan ni Batangas Governor Ermilando Mandanas ang mga alkalde sa tanan nga banwa kag syudad sa probinsya nga indi gid pagdugutan makapauli sila tagsa kapuluyan. Ini matapos atagan sang kahigayunan ang pumuluyo sa pila ka banwa nga makapauli sang pila ka oras sila puluyan agod magkuha sang importante nga kagamitan. Suno kay Provincial Disaster Risk Reduction and Management ka Opisina Chief Lito Castro, sa dalom sang force evacuation, wala sa dapat tugutan, makabalik sila puluyan. Apang ang pila ka mga pumuluyo, porsigido, ang iban na nagapanago nga makalusot lang, agod makapauli sila puluyan. Ano ang ilahimuon? Agod, madala balik ang ila kasapatan, kag mapakaon ang ila kasapatan, lakip na ang pagbisita sa ila puluyan, ang pagkuha sa mga importante nga kagamitan. Amo ina karon ang problema. Gabato ng pumuluyo, mapauli gid kay naluoy sila kasapatan kag magkuha sang pila ka mga kagamitan sa ila sini mga puluyan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:44 na. Good morning, anay. Sa aton sini mga plantador gamay kag dalagko man, ari ang duga nga pamaagi sa pagpatin-ad ninyo sa inyo patubas sang tubo. Magpili sang baridad nga may mataas nga panubason. Siguruha, libre sa hilamon ang inyo tanom nga tubo. Abunuhan ninyo sa sulod sang 35 tubtob, 45 dias. Kada ektarya
apply kamo anom kabag nga unique complete fertilizer kag duha kabag sang urea. Gipi garantisado kag dalag ko ang puno, dugay magpalay ang pagkalagtom sang tubo. Nga unique complete fertilizer gid ang dapat gamiton. Tungod ang unique nga abono, may nitrogen para patambok, may phosphorus para pagipi kag pagdalag ko sang puno, putas para patamis, sulfur, magnesium, calcium, solusyon sa lamgod o kon acidic na nga duta. Ipaluap ninyo sa kanom kabag nga unique kag duha kabag sang urea antes magsira ini magaresulta sang mataas nga tunilada kag matamis nga patubas. Mag-unique complete fertilizer na para sa mainuswagon nga panubason. Ang unique complete sarang mabakal sa inyo suki nga balaligyan. Sa dugang nga kasayuran, makigangot lang kay Rooney Diamante, cell number 0930-663-7204. Unique complete sabat sa manubo nga panubason. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 4:45. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Patayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga italak na.
Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bakolod nun kag negro. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:52 na good morning. Bilog gadak banwa sa Bacolod, bilog ga probinsya sa Negros Occidental, sa mga merkado morning. Matugnaw ang kagahon. Ang aton patrol nagalambiyong na sa pila ka mga merkado diri sa Bacolod sa paglulong sa aton sa nagapanguna nga presyo sa nagapanguna man nga balaklon sa merkado plus ang pila ka dalagko nga mga balita, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa bilog nga probinsya sa sulod sang 24 oras. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Action Fred, good morning. Matugnaw gihapon ang kagahon, no? Hindi kit maagwantang katugnaw Action Fred. Sa kada kaagahon ang dapat kagang dapat diri Action Fred para masulbaran ang katugnaw bala. Dapat maghigop sang kape, no? Muli ang pinaka the best inom kagidya kape para mainit-init naman ang sulok-sulok. Pero Action Fred, subong sini maayo man nga balita sa ato sini nga mga kauturan, luyag pamalaklon sa merkado, kay ang presyo subong Action Fred sang isda kunti kahapon naglubo. Ang ibang diri Action Fred subong may paglubo man sa gihapon, no, sa presyo sa pamalaklon diri sa merkado. Ang bulaw palang daan subong Action Fred naglubo as compared din nagligad niya daw. Bulaw ta subong prepila 200 lang. O, 200 lang. 40 gid ang ginubo niya Action Fred. Nagligad to inadlaw. 240 per kilo. Pero subong ang bulawya is 200 na lang, no? Kada kilo. Butsing ganun naglubo sa 40. Ang aloy, tagpila subong pre? 150. 150 ang aloy.
So nagdugo man sa gihapon inaya sa kay Junior sa gihapon pero ining kuan ni siya Action Fred ang ining bulaw ni Junior dagko ni siya may ara man gagmay nga bulaw ang kilo may manubo man Action Fred no between 120 paus-us man siya ang bangros man kutunta si Dodong Dok subong ang bangros 200. Maintain Japon ang kilo, 200. Dagko gagmay na ni siya. Dagko. Dagko ni siya no. Oo, 3-2. Si Dodong Action na Fred pero subong ang supply sang isda damo sa gihapon subong no. Mayad ni sa kay may kani subong Action Fred ang available niya subong is tuloy ang tuloy ta may pila 100 ang tuloy amo ni ang pinaka-barato so far no may lumiyagan man sa diri ang lumiyagan mo subong pre tagpila steady lang 160 lumiyagan lukos ni siya Action na Fred no lumiyagan lukos 160 ang kilo uy si tulingan mo ari man dio dagko ba tagto 200 ang kilo sang sang tuloy may mga panalag commentary sa mga Action Fred no nag-abot wala lang madugay nagpakita man subong kaunti nagsigadya ginapakita ta permi ang tangigi subong sini Action Fred ang tangigi nag-abot man panalag ko ni siya diri kita sa panalag ko sinini si tangigi nagpakita na no kakapon way kagito isda pero subong yan yara na sila subong ang imong tangigi 400 yan 400 ang tangigi ang tunay yatag pila 400 man 400 ang tuna ang available pag diri is tabas no ang tabas tagpila yan 180 ang tabas Action na Fred ang hinablos ni Nini Pato subong Action Fred komo nagbarato nagbahar abi ang isda makita naman subong siya nagabaligya man sa isda medyo layo sa distansya sa ato no ang available niya dito Action Fred ni Inday Lani ang tilapia niya subong is 150 no kada kilo while ang iya sining dalinuan is 180 per kilo ang ining dubla-dubla 160 to 180 depende man sa sizes 160 to 180 kada kilo amo ni ang presyo sang iya sining isda sa kaga available karon nga aga damo man ang supply sang isda may panalagko may halin man sa mga dagko nga mga sakayan pandagat Action Fred ang supply ta nagikan sa area sang Sibukaw, Barangay Banago. May area man sang Barangay Tabaw sa syudad sang Banwa sang Valladolid. And ang panalagkuta of course halin man sa area sa hinubaan nga karon available diri sa Burgos Public Market which is sa karon sang nasilingtan Action Fred medyo mayada ang presyo sa mga isda sa merkado as compared mo nagligad bisan last year to kamahal mo subong nga January tis nag-amat-amat na bahar ang presyo so diri nakita balita na gikan naman sa Regional Hospital ginabulong karon ining 28 anyos nga lalaki ni matapos nga ginlampusan sang pusil sang gwardiya sa Bredco Porta area ang biktima diri kilala kay Jomar Aguilar nagapuyo ni siya sa Purok Balinday Barangay 2 diri sa syudad sang Bacolod now sa record sa Regional Hospital ining biktima si Jomar Aguilar padulong sa Bredco Port Reclamation area kay ang plano sini maduty na kuntani Action Fred although wala na identify kung anong iya sini nga obra sa may Bredco o galing kay ti na salaan Action Fred sa sulo sa iya ginasalaan ni siya sang gwardiya nga kawatan that is why ginpasalbahan bala ginpalukpan maka apat ka bes kunti kay naka gingkulbaan man ang ining biktima so ginlaot ni siya sang gwardiya tungtod sa nakuha na takpan abi sa ginakop siya Action Fred kapakit buoy siya ngayon kastigo nagaling kay ti kinastigo na ginsumpag abi sa sulok-sulok pakdul pa sang armas nga nubo wala man ma-identify na ano klaseng armas that is why karon ini siyang nakaangkon man sang pilasa iya sining nga ulo subong man pala nakitang kalawasan sini matapos ng kastigo sang gwardiya along Bredco Port area so para Action na Fred no amo ni ang balita sa ospital kagang presyo subong sang merkado diri sa Burgos
public market. Sa aton pinalangga nga mga tagpalamati indigid pagkalipat nga ang Santon Plus Herbal Capsule kag may TC isa ni the best nga kombinasyon sa ikaayong lawas. Ang kaaksyon nyo, Don Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa takna las 5. Ang libreng medical check-up, libreng konsultasyon, nagapadayon sa Life Extension Clinic. Alas 9 ang aga karon tubtob alas 3 ang takna sa hapon. Sa Life Extension Clinic ang ginagamit nila standard gid kag acceptable nga pamaagi sa medical consultation kay puro eksperensyado nga mga medical doctor ang naga-clinic dira. Langkoy bakal kamo sa ila produkto nga halin pa sa Amerika. Mabakal sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor makapalikaw sa aton sa 17 kasay isang kanser, kagalo 105 ka pamalatian. Ang numero 1 nga Life Extension Vitamin D3. Dito sa Amerika, kagkaiping nga kapungsuran, ang panawag sini Super Life Extension Vitamin D3. Nagakakasabalatian nga nagtapik sa aton kalawasan. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakal na sa tanan nga sanga sang Sincer Drugstore, Negros Grace Pharmacy, kag tanan nga butika sa bilog nga Negros. Diri sa Bacolod, ang Life Extension Clinic ara lang sa G.E. Esteban Building, Dalan, Lacson, kilid lang sang opisina sang DHL. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:01. Mabalik kami pagkatapos sang mga ini. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Muling. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line.
Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:05 na. Diri kita, mga balita naton sa Kapitolyo, si Simato kag anyo, bisitahan ko nung pumuluyo sang 5th Distrito, Negros Occidental, Subong nga adlaw. Balita Kapitolyo. Detalye sini porque Aksyon Marlon Dinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Dua ka mga miyembro sang gabinete ni Presidente Rodrigo Duterte ang magkabisita sa banggid nga adlaw sa banwa sang Isabela, Negros Occidental. Ini sila amo sanday Environment Secretary at the same time amo man ang Cabinet Officer for Regional Development and Security for Western Visayas nga si Roy Simato kag si Interior Secretary Eduardo Anyo. Sila ang magapanguna sa aktibidad sa sining banwa may kantanan sa paglansar sang Retold Community Support Program kag ang natawag nga Local Serbisyo Caravan. Yaraman ang mga taga-Department of Education, municipal kag provincial stakeholders kag yaraman ang presensya ni Governor Eugenio Jose Lacson kag 5th District Congresswoman Maria Lourdes Arroyo. Ang aktibidad nga ini ang kabahin man sa ginatutukan sa bunsang gobyerno nasyonal nga madula o kon matapna ang local communist armed conflict nga kabudaduman ginpaagi sa pagwa sang Executive Order number 70 ni Presidente Duterte. Si Governor Lacson among nagaservis sa buong bilang chairman sa gintukod nga Negros Occidental Task Force to End Local Communist Armed Conflict nga gintukod sa tuong Agosto 2019. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo, Aksyon na Marlon Hiroboya, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:06. Nakabakal na kamuhabon, 100% natural, habon wala sa ginsimpon nga chemical, puro-puro, kag hindi makahalit sa panit, amo ini siya. Ang Santon Plus Herba nga habon may antibiotic kapang dipinsa sa germs, viruses kag bakterya. Santon Plus Herba nga habon, epektibo ini siya sa mga katol-katol, arikis, punggod, alap-ap, ringworm, kaspa, body odor kag iban pa nga problema sa panit. Santon Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable pang presyo. Gusto nyo magpino ang kutis ka magubin tulokon, Santon Plus Herba nga habon ang gamiton. Ang Santon Plus Herba nga habon, mabakal na. Pagi sa online, kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo kapuluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kung Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw. Una nga bula, 23-27. Una nga bula resulta, 23 kag 27. Second draw, ikadua nga bula, 13-20. Ikadua nga bula resulta, 13 kag 20. Third draw, ikatatlo nga bula, 26-8. Ikatatlo nga bula resulta 26 kag 8. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sabsan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Pamatian namon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran Action Radio Philippine Standard Time, las 5:14. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Ari ang sabat naton sa manubo nga baklanay sa ngumay kinanglan,
dako ang atong produksyon. Anong himuon aton? Gamit kita. Unique Complete Fertilizer. Pinasay ini nga abono. May nitrogen para pabaskog sang puno. Phosphorus, potas para patinggas. Sulfur, magnesium, calcium. Solusyon para sa lamgod o kon acidic kaduta kag mga trace element. Mag-apply lang sang 2 ka sako sang Unique Complete Fertilizer kag 1 ka urea kada hektarya. Gipi garantisado kag dugay magpalay ang pagkalagtom sang dahon sang kumay. Ipalo-up ninyo sang 3 ka Unique Complete kag 1 ka sulpato sa kada hektarya sa top dress nga magaresulta sang malaba nga uhay kag tinggas nga pinasi. Resulta sini, dako ang inyo produksyon. Gusto nyo, pagbag-o kag pagtinad nga pagpanguma, magbag-o na kamo. Gamit na sang Unique Complete Fertilizer. Ang Unique Complete sarang mabakal sa inyo suki nga balaligyan. Sa lugar nga kasayuran, makigangot lang. Kay Rooney Diamante, cell number 0930-663-7204. Unique Complete, sabat sa manubo nga panubason. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:16 na. Diri kita. Baliros gininganyo ang kapulisan nga maghatag sang 50% sang ila rice allowance subong nga iniro para kuno idonara sa mga biktima sang paglupok sang Bulkan Taal. Si Aksyon Eden Abuso may report. Aksyon Eden, please go ahead. May ngag-action Fred, gininganyo ni NOCPO Director Police Colonel Romeo Baleros ang kapulisan nga mag-share sang 50% sang ila rice allowance ini nga bulan sang Enero para idonar sa mga biktima sang paglupok sang Bulkan Taal. Nahibaluan nga ang rice allowance ang isa ka benepisyo sa mga uniform personnel kundiin makabaton sila sang 150 pesos kada bulan. Si Baleros nga isa katumandok sang Taal, Batangas ang nagpaathag nga hindi ini mandatory sa mga kapulisan kundi nagadepende na kung handa sila maghatag sang ila 325 pesos para makabulig sa mga biktima. Sa karon may 1,971 ka mga personnel ang NOCPO. Angot sinigin mando man ni Baleros nga liwatan awon ang contingency plan on volcano eruption agud masiguro nga handa ang tanan sa anuman nga kalamidad. Balitalin sa NOCPO ang ka-aksyon nyo. Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na. Kapi-kapi kamo anay, Dr. Alfred's Green Coffee. Ini siya hindi makapasulab sa inyo sulok-sulok. Labi na gid sa mga tigulang, ginikanan, kabataan, estudyante, pwedeng-pwede gid. Ang Dr. Alfred's Green Coffee nga aman, labi na gid ko may exam, sos gapagsi nga bata, dawla ginatuyo, dawla ginakapoy, naga-abre ang ilang memorya, amo ining sekreto sang Dr. Alfred's Green Coffee. Hindi ka mo magkabalaka, non-acidic, non-addictive ini nga kape. So, sa mga kabataan, pwedeng-pwede gid ang Dr. Alfred's Green Coffee. Paimna sila para nga mapagsik ang kabataan. Ang Dr. Alfred's Green Coffee, mabakal sa tanan nga sanga, sang Sincere Drug Store, Wakong Chinese Drug Store, Consuelo Drug Store, Church and Orway, sa second floor sang Lopez Araneta, kag tanan nga drugstore malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na. Resulta sang luto pagkatapos ini. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion.
Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huli. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon Night Patrol! Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports First Portion. Action Reports Second Portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na, Santon Plus Herbal Oil. Ini siya may antibiotic properties, may kombinasyon sa madamo nga herba. Namin ni sa panahon nga purti katugnaw bala, ibanyos nyo sa nagapalanakit nga kalutalutahan, sakit yan, sakit puson, butod yan sang kabataan, epektibo gid. Ngayon banyos ang Santon Plus Herbal Oil. Bakal kamo sini, ibutang sa tagsa kapuluyan sa tion sang pagkinanglan kag emergency inyo gid ini mapuslan. Ang Santon Plus Herbal Oil mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo kapuluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:25 na, standby.
Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Luto 655 kita. Ang jackpot 29 milyones, 29 million. Kombinasyon in any order 10, 29, 38, 32, 33, 47. Resulta sang 655 10, 29, 38, 32, 33 kag 47. Sa ilo kita 645, ang jackpot 9 milyones, 9 million. Kombinasyon in any order 3, 15, 12, 8, 11, 25. Resulta sang 645, 3, 15, 12, 8, 11, kag 25. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan.
sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:31 na. Santon Plus Herbal Capsule. Amo ini siya ang nagatunaw sa mga bukol nga nagatubo sa inyo lawas. Ini mga goiter bukol sa baga, tumora, arthritis, kag iban pa. Di sa una, ining mga goiter ginapa-operahan ini. Ang pag-opera, okay man. O galing may agi, may pilas, may pinalian, sa Santon Plus Herbal Capsule, ginatunaw ya ang mga bukol nga nagatubo sa inyo lawas. Hindi pagpadugaya, basi mangin malignan pa ina. So kung may magtubo nga bukol sa lawas, gamit na yon Santon Plus Herbal Capsule para magpatunaw sa mga bukol sa lawas. Nami ni, ang Santon Plus Herbal Capsule, i-kombinar mo sa Mighty C, 2-in-1 batok sa pamalatian. Ang Santon Plus Herbal Capsule mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo kapuluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kung Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:32 na. Diri kita, Balita City Hall. Executive Assistant Puntoyo nangabay sa kapitan nga formal magpadala sang sulat kung magbiya na sa Business One-Stop Shop. Balita City Hall. Detalye po kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. May nga action Fred, nagpangabay sa Executive Assistant Sammy Montoyo Sr. Nagapungko man bilang miyembro sang Ease of Doing Business Core Team sang syudad sa Bacolod sa mga punong barangay nga magpadala sang sulat sa iya nga nagapahibalo action Fred nga ang ila tiglawas nga ginpadala sa Business One-Stop Shop ang magabalik na sa barangay. Kasunod nga ila na halos na akomodara ang mga negosyante ang mga nagakuha kag nagarenew sang business permit. Sa interview sa Action Radio ginpahayag ni Montoyo, may nabato na ini nga sulat action Fred kang isang barangay 39 nga nagapahibalo sa iya nga maga-pull out na sila sa Business One-Stop Shop. Kasunod nga naakomodar na action Fred ang halos talad nga mga negosyante sila nga barangay. Ginsite action Fred ni Montoyo nga sa idalom sang Ease of Doing Business Law gina-required lamang ang mga barangay nga magpasakop sa Business One-Stop Shop kumalin sa Enero 2, tubtob Enero 20. Kung madumduman action Fred, sa itong Biyernes tinalikdan nga simana, nagpasal sang ordinansang sangguniang panglungsod nga nagapalawig sang Business One-Stop Shop tubtob Pebrero 29. Pwede naman lang sila yakabakit, no? Pero masulat di anay sila sa akon asking permission, stating the reason why, para madokumenta ang ilang tindahan. Nabatian sa Executive Assistant Sammy Montoyo Sr. Ating gina-recommend ang Life Extension Coffee Mix. Ang Life Extension Coffee Mix ang mayara sang tatlo ka mga powerful nga mga ingredients nga makabulig sa aton na ikaayong lawas. Mayara ini sang Reishi Mushroom Extract, Mangosteen Fruit Extract plus Vitamin D3. Kada aga maginom sang pinakauna nga kape nga mayara sang Vitamin D3. Babaka sa Life Extension Clinic sa GA7 Building, Lacson Street, Bacolod City kag sa mga butika. Basta kape, mag Life Extension Coffee Mix na with Vitamin D3 na kita. Ang aksyon nyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:35 na.
may tisi ang alkaline nga vitamin C. Amo ni kinanglanon sang lawas ta sining pagbulubaylo alin sa init pakadtos tugnaw kay puwerte katugnaw sa uyop sang hangin sa bulan sang Enero. So kung hindi mabakod ang lawas mo, dali katapikan trangkaso, ubo, sipon, nilanat, alergy, kag iban pa nga pamalatian. So subong, dapat mabakod ang aton lawas, mabakod ang aton immune system. Paano? Gamit kita, may tisi ang alkaline nga vitamin C. Mas mabakod pagid kung ining may tisi ikombinar nyo sa Santon Plus Herbal Capsule. Wala ni gabulag ang duha, gaupod pirmi. 2-in-1 batok sa pamalatian. Ang may tisi mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo kapuluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:36. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Magkulunod kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasing banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:44 na. Diri kita Kapitan Mijares nagalibog ang ulo matapos na sintro ang kampanya sa kapulisan sa pagtapna sang iligal nga droga sa Barangay Banago. Si Action Brian Mordin may report. Action Brian, please go ahead. May nga-action na friendly bugando karon ang ulo ni Barangay Kapitan Ricky Mijares sa Barangay Banago matapos nga mas nakatutok karon ang PNP siya sini barangay kon illegal nga droga ang paghahamalan. Suno kay Mijares action na Fred, why man siya nagkulang sa mga advokasya nga mauntat ang illegal nga droga siya sini barangay apang nagapadayon gyapon ini. Isa pa gid sa problema karon nga ginatubang niya may pila ka mga naga-apply sa trabaho Action Fred nga iban hindi matawgan sang kompanya, ang iban hindi mabaton kung mabasahan nga ini sila ang taga-barangay Banago. Naga-apilar si Mijares sa publiko nga tani untatan na ini kag hindi madalay ang mga iban pa nga taga-barangay Banago sa amo iya nga problema. Karon las 8 si Police Lieutenant Colonel Jovi Espinido mga panigayon sa pumulong-pulong sa Sibukaw sa mga barangay. Sa din among pinakauna nga lugar nga nagpatigayon siya sang buy-bust operation sa nagligan nga Biyernes nga nakuhaan sang malapit tunga sa milyon ka pesos nga ginaligar shabu.
Inang balita ini sa Aksyon Brian more than report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:45 na. Mga blatter entre, pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Philippine Standard Time, las 5:48 na. Aber, diri kita, mga blatter entry, opisyal nga nabalag sa record sang aton kapulisan. Balita sa pato. Upod kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, nagapangatubang karon sa duha ka kaso ining duha ka mga lalaki matapos na aktuhan gahampang sang illegal nga sugal plus nakuhaan pa sang illegal nga droga. Mga alas 12 pasado kay nasa nga kaagahon sa Purok Masagana, Barangay 6 diri sa siyudad sa nga Bacolod. Ining mga suspetsado ginkilala kanday Rico Eribal, 38 anyos, nagapuyo ni siya sa Purok Malinday, Barangay 2. Kagang isa ginkilala kay Raymond Maceda, 28 anyos, nagapuyo sa Purok Masagana, Barangay 6 diri siyudad sa Bacolod. Now, sa initial diri nga pagpangusisa ni Police Major Sherlock Gabana, batok diri kanday Eribal kag Maceda, kay naaktuhan ni sila Action Fred sa nga alert team nga ginpamunuan man ni Police Corporal Santi Polines. Ang alert team sa idalom sa Police Station number 2 nga gahampang naaktuhan nga nagahampang sa Bugoy along sa dalan sa Barangay 6. Now, sa diin nakuha diri sa duha ining anom ka batad shell, silbing Q nga kuan siya nga silbing Q shell. Kag ang ining 85 pesos nga silbing bet money. Now, ginasisa pagin Action Fred, asus kay nakuha sa posisyon kag kontrol ni Eribal. Duha ka elongated plastic sachet sang suspected shabu. Nagabugoy ngano no? No Action Fred. Ay na hindi lang si Eribal ang nakuha ng action Fred, tapos takupod niya kontra niya, konti kabugoy silang duha.
lantaw ko ni hindi lang kwarta ang ilang gilabugoy ni sini Action Fred mo kay si Maseda nakuha ang pagit sang 3 ka piraso sang suspected shabu. Ang silngon, duwas lang may syabo. Duha sila Action Fred may shabu. Suma total 5 ka suspected elongated plastic sachet. Di ba sige na postal na syabo, hindi man? May Kwarta gid? Kwarta nga sa tubang pero sa nakuha sa ilabul sa man Action Fred sang ginusisa asos kay may duha ka shabu lang daw ko Action Fred 5 ari guro pustahan ni shabu. Amo ni Action Fred, no? That is why ining 3 Action Fred, or rather ining duha ang priso karon sa police station number 2 kag nagapangatubang sang duha ka kaso violation sang presidential decree o kuna PD 1602 violation man sang section 11 sang Republic Act 9165 ukon paghupot sang illegal nga droga. Bisan magano pa, bisan ano nga arangkada ni Espinido. Ang tao iya, sige man ang no kasyabo, sige man baligyanay. Ani man, no? Umuni ang isa sa mga problema kay bisan na nga kampanya sa mga kapulisan batok sa akon against illegal drugs ay sige-sige gyapon karubisan gani karon sa report ni Action Brian to. May dialogo man si Colonel Espinido sa mga pumuluyo sa area sa Barangay Banago. Kaya mga kahapon... Karon to, no? Sa Action Fred, mga... Ang pulong-pulong karon? Oo, may pulong-pulong karon, alas 8. Pamatian ta, kay naghatag na siya daan warning. Sikat kid Action Fred, ang Barangay Banago, Subong, no? Ilabi na sa baligyan ay isang illegal nga droga. Ang Barangay 2, wala pa malabutan? Ang Barangay 2, wala pa malabutan. Especially ang duha ka mga sikat nga purok along Barangay 2 nga masamigi na hiwatan o kung kay isa Action Fred ga patigayon sang by basta operation ang mga katapo sang mga kapulisan, especially ang manang suki sa to sang City Drug Enforcement Unit sa Bacolod City Police Office. Di karon Action Fred, no? Lantawon ta and let's see ano ang maging resulta sang pangabay kag pamulong-pulong ni Police Lieutenant Colonel Joby Espinido sa mga pumuluyo sa Barangay Banago. Action Fred, kahapon nga adlaw kunti ang kampanya subong sa mga kapulisan not just illegal drugs alone pero mando man sa city director nga dapat may mga apprehension sila against sa illegal gambling. Kunti kahapon nga adlaw man ang grupo ni Police Staff Sergeant Heriberto Ligaspi III sang mobile patrol group sa Bacolod City Police Office ang nagdakop man sa duha ka mga persona nga nag-engage no sa illegal nga sugal arong purok sigay Barangay 2 diin aktuhan nga nag-engage ked sa Cara E Cruz kanday Arman Cambarian 37 anyos nagapuyo ni siya sa Barangay 2 samtang nadakpan man ining si Jolito Bastan 37 anyos nagapuyo sa Purok Sigay sa Barangay 2 din nakuha diri sa duha ka mga persona ining 3 ka pisuson Action Fred silbi nga Q-coin sa ginusar nga ako na sa sining pasugal nga Cara E Cruz plus nakuha pagit sa mga suspect ining 125 pesos silbi nga bet money. Amo ni Action Fred report kag balita sa patrol ang kaaksyon nyo Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:54 na. Ang illegal gambling tumbo mo lang kagbugoy ang mga nagkaladakpan. Mabalik kami pagkatapos ini. Yari ang mga programa ngayon nyo bantayan diri sa DYEZ Action Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion.
Bayan, numero 1. Aksyon, Balitang Bayan, numero 1. Aksyon, Balita, Morning Edition. Aksyon, Hotline. Aksyon, Hotline. Aksyon, Balita, Banat, Huli. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Balita Evening Edition. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Radio Philippine Standard Time, las 5:58 na standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita, Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Isyo. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon